sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 6:58. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:59. Maayong gabi, kalimutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. QYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, sinar na kita sang panahon, check naton ang Provincial Disaster Management Program Division. Kumusta bala, no? Kay sa report sa pag-asa, sa nagligan nga semana 2 to 3 ka mga bagyo ang posible nga magasulod diri sa pungsod Pilipinas sa palabuton nga bulan sang Nobyembre, mga kaaksyon. Action Firing Line. Pero tinaga-pangamuyo kita nga tiina prediction pagid lamang paran-awan based man sila sining radar sang pag-asa, pero may mga changes pa man na. Kamay pa nga magkalatunaw ining nasambit iya nga mga ginaligar basi mangin bagyo sulod diri sa pungsod Pilipinas, mga kaaksyon. Sige, hindi sila available sa Sinima Tinion. Anyways, sa aton nga linya na, aton sining linya makaksyon, amo si Sir Gan Republika. Sir Gan, may gabi. Sige, Action Bray, mayong gabi. Sa atong mga listeners, mayong gabi, no? Ihatag natin karon nakat ng atong timpo sining gabi. Biyernes, kita karon Oktubre 29 to 2021. Northeast monsoon sa Quiapo nag-apekto dito sa Luzon. Ang magaluumon ang kalangitan nga may dala ining alap-talap nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uubaran nag-apekto sa Kabikulan, nasidangan sa Kabisayan kag Southern Quezon ug ini sang Northeast monsoon. While ang Mindanao, Pasaka diri sa Mimarupa kag sa iban nga bahin sa Visayas daw nagalualo ni Action Bay. Luzon, Visayas kag Mindanao may pag-uum-guum sa gihapon ng ila kalangitan hasta nga magaluumon ang kahawaan. May naligwin ining nga pag-ulan ukon pagpanaguog halin sa Northeast monsoon kag localized sa thunderstorms. So convergent sa mga panganod insakto na daw siling naton nga daw kalukalo daw arang concentration Luzon, Visayas kag Mindanao, hindi lang isa ka area, no. Kag ang Metro Manila naman sa iban nga bahin sang Luzon may pag-uumguuman sa gihapon ng kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan nga may naligwin nga mga mahinay ukon manipis lamang nga mga pag-ulan sa gihapon Northeast monsoon. So botsing ganon, pag-analisar ta sini ara na nag-apekto na si hangin namihan. Okay. Kag sa forecast naton karon generally fair weather ang kapungsuran diri sa aton sa Kabisayan. Amo man may pag-ugum sa gihapon ng kalangitan basta sa magalumon ng kahawa. Anong ginasiling mo na nga anong chances daw ari pa sa kwan sa October 29, no? October 29 karong adlaw
sa 5 kag ini nga weather outlook i-update lang sa pag-asa kung may significant nga pagbago sa weather forecast. Aha. Kay siling nila may slim chance nga ang isa ka tropical cyclone magatubo expected, no? So hindi pa man fix gid depende pa na sa variability ng changes sa gyapon. So balik ta sa aton nga 24-hour public weather forecast, no? Northern Luzon dito kasarangan at ang may pagmadlos nga uyop sang hangin halin sa gyapon na Minan na Sidlangan. Dominante ang Minan na Sidlangan o northeast kag kasarangan hasta nga mabalod ang ilang kadaghanan. Well, sa iban nga bahin sang Luzon mahinay lamang basta sa may kasarangan halin ini sa direksyon namin na Sidlangan pakadto na Sidlangan. Aha. Nga may makanay hasta sa kasarangan na mga kadagatan. Diri sa aton western seaboard sang Kabisayan lakit kita diri kalmado ang timpo, may pag-uum lang ang aton kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan kay naligwin ini nga mga pag-ulan upod sa manipis o kung pagtulog-taliti lang natugay ang isang northeast monsoon naton mabatikan sa Kabugusan sang isla sang Negros kag ari kita na paidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan man nga pagdupoy-dupoy sang hangin haring gapon namin na Sidlangan. Hangin namihan action by, no? Yes. Sa kalmado nga aton baybayon para sa makanay sa kasarangan lamang. May takos ini siya 0.6 hasta 2.1 metros ang aton astronomical type. Alas 11:49 kag inasang ugto napunas ni 0.3. Ang taog magabalos alas 3:40 karon sa kagaon 1.3 metro. Ang kadalumon kag alas 5:21 sini nga hapon nagtunod siya ring adlaw magabutlak naman si alas 5:34 buwan. Sa ari kita 26 hasta 31 degrees Celsius. So 78.8 hasta sa 82.4 degrees Fahrenheit action by. I see. Si Vulcan kan laon. Hari-hari. Kumusta siya? 14 katayog yan yung sa iya palibot to. Kasarangan ng iya nga buga 300 meters salin sa iya guwag. Nagulap niya sa nabagatnan nga direksyon. I-defy slightly inflated yapon ang niyang ground deformation. Ang takos ang aton nga volcanologist 611 tonelada ang sopre nga ginbugaya silang Oktubre 27 sa kadlaw, no? Alert level 1 sa Japon, hindi pa pwede masudlan ng 4 km permanent danger zone sa abiso sa DOEST. Okay. Pag DOEST works in collaboration sa aton Negros Occidental Command Center. Lastly, ang earthquake information wala lagi dugay alas 4:03 sini nga hapon nagtayog ang 53 kilometros di ni 30 kilometros south of Inubahan. 2.5 ang magnitude pero unfelt siya. May dalong ini siya 29 kilometers sa Dipupocos. Unfelt action by. So muli nakatanga-tanga timpo kay Vulcan kanawon kag balita sa pagsultay o kunlinog diri sa aton palibot. May kay ang pagbisita sa mga utod sa patio before ang close medyo mainit-init sir gan way sila na tamaan sa ulan-ulan. Ato na. So kaginuwa gini sa panimalay nila. Okay, buwas daw niya piho na. Ginuto na gani ko ni may balinsyana may mga pilit na. Bayi-bayi. Bayi-bayi.
Nahidlaw man Kabilin ta. ka di. O di Ha. ko sige kay mangimos ko. Ba, dumayo. Sige. Tani siguro kung open na ni sa patio, ang iban preparado na ni magbiyahe mo. Oo man, oo man. Ba, Kay Sige. hindi man tanan gani, no? nga magtiningog mo. Ah. Matamat lang sa mga bat. Gusto naman sa mga bat. Kung daw damo ko nung ginang sinulod. Oh, damo damo unod patio, sir, kay na nagsinod. Kay pizza uno kag dos daw ay sudlan na yun. Why good. Sige. Sir Gan, salamat mayong gabi. Sige, Sir Bray. Yes, sir. Kamay ng gabi. Thank you, sir. Last 8 na sa mga utod tanga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasuban kag kabakisan alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time last 8 na subong nga adlaw Biyernes kita. Yari na kita sa Oktubre 29 na 2021. Mayara na gid lamang kita sang 57 dias ang nabilin kag Pasko na. Samtang sa 64 dias ang nabilin kag magasaylo na naman kita sa panibag-ong pagpanghangkat sa aton sini kabuhi. Amo ya ang 2022 mga kaksyon. Aksyon firing line. Bukas na ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, YouTube plus ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa nga text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon firing line. On board na, Tob Las Nuwabeng tak na sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano ba lang nagalina-gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Dito iya sa syudad o kon banwa sang Moises Padilla. Isa ka konsihal incumbent mga kaksyon ang ginserbihan sang kaso o kon warrant of arrest sa kaso nga ginaligar pagpanghimulos. Aksyon firing line. I-check tanay karon kung malabot tani ang ila sini nga vice alkalde under ni sa iya nga jurisdiction kiti konsihal no? Pero ining konsihal according iya sa police nga naistorya sa Aksyon Radio Bacolod nga mo si Police Major Babor ining nasambit nga konsihal pag-serve sang warrant of arrest wala didto sa iya sini nga puloyan. Aksyon firing line. Ano nga sistema inimando 18 anyos ang babae diri nga nag-complaint agis sining nasambit nga konsihal mga kaksyon. Sa syudad sa La Carlota gin-file na sang kaso. Ining duwa ka mga kababainhan mga kaksyon nga involved sa tong nahitabo blang nga paglusob sang kapulisan sa isa ka puloy-an dira nga naka-recover sila sang madamo nga armas luthang, eksplosibo kag ginaligar illegal nga droga mga kaksyon. Aksyon firing line. Tin kaso nila tatlo ni 9165 sa droga, ang 10591 nga iya sang armas luthang kag ang eksplosibo pagid. Ining sa eksplosibo ti no bail recommended ini duha ka mga kababainhan mga kaksyon. Aksyon firing line. Ti ang kwandaan ang subject sa tong operation nakapalagyo atong wanted person no nakapalagyo ato siya so ti nakaluwas sa pagsulod sa prisuan pero yung duha ka mga babaye ati ara gid subong sa sulod sang prisuan. Aksyon firing line. Samtang ginbalikan manato ng syudad sang San Carlos ato maladakpan nga si Emil Mariano sa 3.5 million pesos sa ginapatihan Shabu. Miyembro ini siya suno sa pulisa. Miyembro siya sang Bertusio Drug Group diri sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon firing line. Tineng Bertusio nga ini dugay na nga ginangasal pir sa ngaton sining awtoridad maka Negros Occidental Police Provincial Office man ko kagakuan Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA. Aksyon firing line. Ti ang nadakpan nga ini, bao dako ini, may dako man siya nga koneksyon sining nasambit nga drug group pangakaksyon kay ginamonitor subong kun diin gid siya nagakuha sang iya sining nga supply. Aksyon firing line. Samtang diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon ang mga kapatyuhan kay inabo damo gid ang bilisita no
Isa lang sa nakahatag atensyon nga balita sa Patio mga kaksyon. Before pa naman ang closure buwas nga adlaw until October 2 o November 2, ining isa ka bangkay o kuntulan sang bangkay nga yara na tungtong iya sa ibabaw sang pansyon. Suno sa caretaker ato, ginpamala kuno nila. Action firing line. Ginpamala kay pagasayluhon sa lain nga patio ang pamangkot. May permit bala kamo nga ginkuha nga i-transfer nyo ining mga tulan? Sino nagpangutkot na da ba kung kisa ining mga on-guard naton lang nga mga ara sa patio sa Burgos Public Market, cemetery dira. Nagamato-mato lang sila Action El Reyes ang pinangalkal sa mga patay da. Action firing line. Oo, pinagusto na sila yung kapangalkal dato lang daw mga tag-iya sila sa mga patay da sa patio. Action firing line. Kagabi may gin-interview ako nga ang ila sini nga patay, why naman to sa pansyon? Lain na ang ato to sa sulod. Ti karon sa gabi, kinini nga gabi, labuton ta ang concern diri kun anong tika nga pagahimuon nila. Action firing line. Sige, ang iban nga balita diri sa syudad sa Bacolod makaksyon nagalaom ang vice alcalde nga ti magnubo-nubo pagid ang COVID-19 cases naton diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. May mga indikasyon man may mga indikasyon man nga nakita naton diri bangod sa cases subong nga adlaw ganiho. Pila subong nga adlaw man i-check ko abi kay daw nubo subong nga adlaw ti Mayo ini, no? Mayo ini nga patimaan pero amo na hindi lang gid tayo magkumpiyansa. Kay subong nga adlaw diri sa syudad sa Bacolod yara gid lamang sa 40 mga kaksyon. Action firing line. Ang bag-o nga kaso sa Negros Occidental 128. Action firing line. Sige, and ang Comelec buwas nga adlaw last day sang inyo sini nga pagparehistro. Sigurado ko dagsa naman ni buwas ang gusto magparehistro diri sa Bacolod kag iban man nga mga Comelec offices sa Negros Occidental last day sang ginatawag naton nga extension sining registration sang Comelec mga kaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita karon sa probinsya sang Negros Occidental, checkta kinaksyon Eden Aboso kay na may araman sa ginpatigayon nga vaccination sang aton sini nga mga 12 to 17 years old nga may ara sang comorbidities mga kaksyon sa probinsya. Same as diri sa syudad sa Bacolod may ara man. Action firing line. May ara kita sang interview karon dugay-dugay mga kaksyon. Atensyon, no? Atensyon sining pila ka mga pila ni sila kabilog masobra sing 40 ka mga biktima sang mga ining mga utod ta nga yan ang motorsiklo action hands nga mga enthusiast bala mahiligon magmotorsiklo na magmotor-motor. May ara sa mga sobra 40 ka mga nagbalalakal sang motor nga wala sila mahatagan sang ORCR sang company nga dira nila ginbakal sa sulod na sang isa ka tuig ang ilang hulat. Action firing line. Ang natabo mga kaksyon, ang ila mga motor action hands wala na nila magamit pa. Kay nga wala sila sang CR nya kadamo padaan subong sang dinakpanay sang ORCR motorsiklo. Action firing line. Ang rason sining kompanya nga ang manager sa sina nga baliligyaan sang motor wala niya ginremit ang mga 70 milyones pesos nga balor sining mga 40 ka mga motorsiklo nga pinangbakal sa Iladis Bacolod wala niya ginremit to ang sa ila nga main office. Rason nga hindi man mag-release ang ORCR ang main office sining mga tagiya sang motor. Tinong labot sa mga tagiya sa motor kung kawatan ato yang manager sang inyo nga branch dis Bacolod. Action firing line. Di Blackson Henry, why na niya labot ang mga tagiya sa mga motorsiklo subong nga wala nakakuha ORCR dapat i-provide din sang company kiti sala na natut pangitaan yung tong manager nyo nga kawatan kag mga cashier da kag mga security guard. Amo tong pangitaon nila dapat hindi kay diri nila ibalik iya ang ORCR hindi paghatag sa mga buyer o ko nagbalalakal. Di imagine mo action hand, sabi mo tayo pilang motor nga bili. Hindi simple nga mga motor. Ang bili tag 110,000. Action firing line. Kaya iniblang mga motor nga mga KTM. Ini tag 200,000. Mga Aerox na blang mga uso. Subong akong makasakay kita, bisan hindi ka gwapo, pagapuhon niya ka. Action firing line. Nga nagahinagunos na pa doon Salvador toho, pala Carluta, Pasilay, around Negros Occidental.
Ti mga kabataan nga nagbinakal, mga 20 pa lang edad. Ahay, why na lang niya magamit ang motor niya sa tani, pang chicks ko pa to. Action firing line. Ti why na lang ka pang chicks so. Paano ka naman chicks karon kay, why ka na motor, alangan ibiyahe mo na kay Dakpon, kines dalan, why ka warsiar. Action firing line. Pero karon interviewon tani sila sa dugang pagid nga detalye, kaluluoy man ni sila, kaluluoy gid no? Sang sining mga tagreklamo, mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Ang ini nga bahin sa aton sining nga pagpangalagan mga kaksyon dulong sa Brian Borden. Action firing line. antes ko manaog balik diri sa lokal mga kaksyon, manugid lang tanay dugang information dito sa Balita National. Balikan taga di karon sa lokal ano. Ang kaso ni COVID-19 mga kaksyon karon nga adlaw sa bugos nga Pilipinas 4,043. Nagdangat na sa 2,779,943 ang kabilugan nga kaso ni COVID-19, samtang 50,630 na ang nagapabilin nga aktibo. Ang nakarecover naman 2,886,692 kagang patay 42,621 na. Action firing line. Ayning kuan makaksyon ang subong ang IETF kag DOH na pagwa sang bag-o naman nga alert level sa bug-os nga Pilipinas mga kaksyon. And nakibot kita kay ang syudad sa Bacolod na include karon sining alert level number 4 kita. Bao mataas-taas no kabalo ka lima nimo from 5 down to 1. So, ang Bacolod makaksyon, lakip na ang Aurora, ang Negros Oriental kag Davao, amo ning 4 ka lugar nga yara kita sa alert level number 4. Action firing line. So, kamagambal kita alert level number 4, medyo mataas-taas magyapan ang kaso naton diri sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Kagabi sa interview ko kay Anay City Ad kagkaron na nagapinuno or nagapungko gyapon dira sa EOC Madam M. Ang nga ang RT-PCR test magkaksyon no longer required na diri sa Bacolod kung traveler ka inbound. Basta may ara ka lang sang vaccination card. Pero subong nakit-an ko naman, aksyon-an, wala naman nadalasa ang Bacolod nga dapat makasulod lang ang taga diri or mga halin sa ibang nga lugar, dapat ma-provide na naman sa RT-PCR test na naman ho. Action firing line. Negative result, ay nano man ang sistema. Hindi daw pila man ng kaadlaw nga ginpatuman ini, no? Sa Negros Occidental, sustain niya. Nga bisan vaccination card na lang kagang ispas, okay na, pwede ka nakasulod without quarantine days sa imo sila nga puloy-an or isolation facility. Action firing line. Amo na mga ka-aksyon, check ta na liwat idugang detalye karon dugay. Ang iban nga mga balita dito sa nationality, ang DOTR nagpahanugot na nga fully 100% makapasakay na ang mga buses kag mga salakyan dito sa National Capital Region mga ka-aksyon. Kag pwede naman makakas ang ila sini nga mga division o kon barrier sa sulod sa mga buses kag mga jeepneys dito mga ka-aksyon. Wow, kagabi ko lang to gin-mention sa inyo sa isa ka doktor nga presidente sang mga physicians no diri sa Pilipinas nga dapat hindi ta pag-alang-alangon ang paghalog-halog sa aton sini mga classification kay basi mahitabo ang fourth wave sa pungsod Pilipinas kung COVID-19 concern ng aton sini paghambalan. Action firing line. Pero ti ang DOTR way gid na mati ho. Gintuman ginila ang gusto nila mga kaksyon kag sambal ko na ipatuman na didto sa masunod nga mga inadlaw ining pagdula na sang mga tabon no dira mga kaksyon sa ila sining nga salakyan. Dali gid lang ha. 50% capacity no sa national capital region 50% I'm sorry. Pero ti na mention diri nga kwaon ang mga barrier diri and dinumog na no dason nga si mana ipatuma na niyo.
from 70% to fully capacity starting November 4, 2021. No? From 50% to 70% to full capacity. Amo na nabutang diri. Suno pa sa report mag-aksyon nga ginpagwa sinigid lamang nga hapon. Action firing line. At ilang tawon ta ni daw gamin ito mato malanda sila tiambot ano resulta sinipila kadlaw. Ang iban nga balita sa nasyonal kung nagaduging sa gihapon si COVID-19, ti subong nagaamat-amat man singki ang lakat sang pamulitika ila binagid sang aton sini nga mga aspirants naton sa pagpapili bilang presidente. Action firing line. Kay suno sa COMELEC mga kaaksyon, luyag nila nga ipaidalom sa drug test ang tanan nga mga kandidato, no? Ila binagid ang mga nagapapili presidente. Suno dire kay Senador Ping Lacson nga isa ka nagapapili subong nga why siya problema sa iya sining gabahin. Gusto niya gani unahon siya dayon kuno drug test, no? Action firing line. Kag subong man ang suno kay Lacson dapat wala sang schedule nga matabo, dapat ya random. Why pahibalo-blaw kibuton lang hambal ni Lacson. Di mo maning hambal man nanday Isko Moreno, Bato de la Rosa, si Leni Robredo kag iban Pedra nga nagapapili subong si BBM. Action firing line. At duway man ni sila guro, mga tigulang naman ni sa kapos opisyal pas lasagi pas lekis nuyop ka illegal nga droga do kalayo naman. Action firing line. Diri naton tutukan sang COMELEC sa mga sa idalom, mga konsehalta, mga vice-alkalde, mayor, gobernador, kongresista, abibe diri ta tutukan abe ang padulo drug test abe. Action firing line. Damo din ka, kita tagas kilay sa baw. Kung mag-drug test, sigurado gitong isa mo. Action firing line. Pero mayari pag ginamit nga balita, kay si Senador Franklin Drilon, nga pirmi lang tulog sa Senado, suno sa ila. Action firing line. Sa sesyon, gusto ni Drilon mag-aksyon nga kung may ara ginman sang debate, ang aton sa mga presidential mga kaaksyon, candidates magka-aksyon sa 2022 nga eleksyon. Dapat hindi pag ipaagi sa online o kon virtual nga debate suno kay Drilon. Action firing line. Siya kabalo ka kon mag-virtual lang ang debate, daw hindi mo ma-feel bla ang tawag sina ang pagbalos-balos sang tagsa-tagsa ka mga istorya, mga kaksyon, siring virtual. So dapat, suno kay Drilon, i-face-to-face gidya ang debatihay siring mga presidente naton nga mga aspirants subong. Action firing line. Damo man na nagpabor sini, no? Kay mismong COMELEC naghambal nga i-hybrid ta ang presidential debate, mga kaksyon, through online. Ti ang iban nga mga senador hindi gid pabor sindiya. Himuon ta nga face-to-face. Ipatuman ta lang ang minimum and health and protocol standard, ang maximum pagidi, no? Para mapatuman ta ning presidential debate, mga kaksyon ng tawon tani. Kay mga grabe subong ang nagapapili subong presidente mo, no? Una na diri si Bongbong Marcos. Nagasugid nga ti graduate ini siya sa Oxford University dito sa England. Pero ang balsang iban, why man kuno? Action firing line. Si Isko Moreno, tido ka sagad man pawakalon, dan ani, ti artista man ni daan, actor man. Ping Lacson, ti always naman batian sa interview. Bato de la Rosa, kay saya. Action firing line. Leni Robredo, ti baskog na ya. Manny Pacquiao, amo na ginabantayan sang iban. Isa pagin sa rason kung nga hindi gusto si Drilon sang virtual iya nga debate aksyonan. Kay nagapati siya nga damo mga coaches. Damo magid mga tudlo sa mga aspirants naton. Kag ang iban dira base kuha na lang, basalig na lang sa mga tudlo-tudlo kag hindi na makasabat kung ano man nga mga questions. Action firing line. Sige, ang pinakasadya nga debate nga nadumduman ko sa mga presidential naton nga last 2016. Amo to mo ang inkwentruhanay nanday Presidente Rodrigo Duterte, Grace Poe, Jejo Marbinay, si Marujas,
Miriam Defensor, no? Amo aksyonan, no? Amo tong kasadya nga debate kidaw ginhimo lang tong nga kaladlawan ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Oo, sila gito ni Maruhas nga duwa ga binalbalanay kay ti daw sila gito yung grabe gid. Pero ti ang iban to, nagasabat man nagasabat man. Sila tanan nagasinabat man pero ang kay Presidente Rodrigo Duterte laban to iya mga joke to iya pro porting mga igo sa istorya. Action firing line. Ako gani kinabantayan ko man nimo ining dulo debate nga inya kay malingaw ka man ni mamati sila. Action Brian Borden. Action firing line. Sige mga kaksyon, ay karon gali kumustahon ko si Jubert. Ano tong apelyido ni Jubert gani man? Dali gid lang kay iukayon ko ding iyabing ngalan nga ginhatag di sa akon. Actually si Jubert ni way pagid man kami kitanay sini kung sino ni sa si Jubert Fernandez, taga Barangay Handumanan no? Taga Handumanan si Jubert Fernandez, no? Fernandez. Base ka monitor kada sir. Kumusta ang biyahe tricycle? Action firing line. Kabalo ka si Jobert Fernandez kung makakomentar sa Facebook. Inang daw siya ng pinakamaayo nga tao sa kalibutan. Action firing line. Ginhambalan niya kami di sa Action Radio Bacolod nga kuan, ambal niya. Action Radio, halata na kamo kaayo. Ambal di siya bilat ibay niyo. Action firing line. Basahon ko ganyan yung post niya Sir Jobert Fernandez, ano? Tapos ambal yan, siya may kwarta lang ko, ginpang isa-isa tanaka mo. Damo na. Kabalo ka, ining imong mahambal kiding at pinang isa-isa mo na kami. Anong bot silingon mo ni? Double standard mo? Double meaning? Pinang isa-isa hatag kwarta or pinang isa-isa pamatay? Action firing line. Ikaw, Jobert, nagapamahog ka. Huwag ka ulikid sa imo sining nga komento, no? Sa Action Radio Bacolod pa. Tapos ang ginpost mo ang naghatag kada comment ang amon pang news nga dito sa National News bla ining Dolomite Beach na bla nga ginreklamo ako ni nagbalitay si Isko Moreno na ginhangkat niya ang national ano tawag sa to against task force, no? National Task Force against COVID-19 nga kasuhan ang taga DENR officials nga amo ang nagpabaya sa pagdumog sa mga tao dito sa Dolomite mga kaaksyon sa Manila Bay. Action firing line. Ti ang balita nga ina, sino ni obra aksyonan kay Dorel, action Dorel kun imo. Do kay Dorel man no? Imo or kay Eden. Sa mga news girl tadi, no? Newsroom girl na. Ang ina nga balita sa nasyonal na gin-translate na siya from Tagalog or English to Ilonggo. Kaya ti Ilonggo, hiligay non kitang medium tadis Bacolod mo. I don't know kung anong hindi maintindihan ni Mr. Jobert Fernandez ngang iya sini nga komento, binastos. Action firing line. Binastos kag inang uneducated person gid. Why gid la ina balang kulang gid sa ihibalo ang iya nga komento, no? Tinambalan niya kami di nga ambal niya dio, Action Radio halata na kamo. Inang alin niya anong halata, sir? Kay gusto ta na klarohon anong halata, no? Una-una si Isko Moreno ay naklala sa amon di. Action firing line. Ikaduha, binuyayaw mo kami, ambal mo bilat ibay. Action Ilrega kadlaw. Ambalan mo kami bilat ibay? Oo. Ti kabalo kay nang award, hindi pwede na sa on air, pero subong ginbasa ko gid. Kay bawal na siya kung tani mo, kay masakit inang tinaga. Pero ining bilat ibay nga ginhambal mo, ibalik ko na si mo, bilat ibay ka man eh. Action firing line. Di ba? Tapos ambal mo kung may kwarta ka lang, ginpang isa-isa mo na kami. Di pasensya ka sir, kay pigado, kay agli. Action firing line. Prangka nga istorya, kami di sa Action Radio Bacolod, hindi kami yung manggaranon. Pero why kami yung ginagutom, di guro pareho sa imo da. No? Nga basi nagakamang ka na guro sa kapigaduhon. Tiyan mo na ng sitwasyon mo da, manghilabot ka pa sa amon di. Kagato ba lang hambal mo nga, amo kami na di. Sugiran ta ka sir. Hindi kami sir patay gutom di. Action firing line. Ikaduha, hindi kami di mga mango. Kay halos kig kami tanan-tanan di graduated kami sang kurso namon. Kag kami dire pasado kami sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas, KBP, may mga lisensya kami di. Action firing line. Pareho man kami sa mga abogado nga may mga lisensya sa pagkaabogado, nagkwakbar kami, nagkululuwa kami exam sa KBP.
Kung mga gago kag mango kami di kami pasar sa KBP da. Action firing line. Kag hindi kami ginapapungko sa amo nga programa kung mango kami di. Suliton ko Sir Jubert kung nagapamati ta hindi kami ang ginsugo lang bakal kapatis kag pagpauli ng broadcaster na. Action firing line. Basi kibot ka nga mon nga mga upo di mga cum laude na di kag mga magna cum laude. Oh, si aksyonan nga pawala ni honorable ini sa college sa graduate di ba aksyonan? Ano nga gani? Hindi pa dins list ka pa di bla. Di abo si Sir Jobert kung anong list yan eh. Action firing line. Oh, next time Sir Jobert, please lang zipper your mouth, no? Hindi ka magsagi komentar sa Facebook page dira sa Action Radio Bacolod. Kung hindi man lang manami ang imo sining i-komentar, no? Hambal nila, basi mambal kapag gusto ko kay komentar mo na, daw mapagusto ka lang kay komentar mo na, may freedom kita. Yes. Correct kagad ya Sir Jobert. Pero not all the time kay magpinagusto ka na lang mga binastos ang ihambal mo. Action firing line. Kag do ato balang matyagan nimo sa amon diri do mga abisa ka kadi sir kag mag-inistoryahanay kita lang taon tang personality naton abi ikaw ako kag kami di sa taga Action Radio Bacolod abi. To mga professional kami di sir. Ang Action Radio ay diya nagapapungko sa hindi professional nga mga broadcaster kag hindi mga educated nga mga broadcaster. Action firing line. Alin sa aga pagadto sa gabi. Diba, kung mo balon mo kami di Bilat Ibay, si Action Fred Salanga, ang legend na mo, di balon mo Bilat Ibay. O, nga karespetado sa nga broadcaster, halin sa una hasta subong. Tapos ang balon mo lang kami amo sina. O, ikaw ano kay imuya? Ano bing imo bing nga ipakita sa amon nga proof nga ikaw baskugan kabi nga size ang tawo bi? Action firing line. Sa panahon sa pandemya may nabuli kada tupad balay mo bisan hatag na lang sa isa ka dilata da sang tinapa o kon ano dang 555 da ba si waay? Kami sir duro na nabuligan amon niya sir. Di ikaw ano nga balon mo kami Bilat Ibay da ka pang isa-isahon mo kami. Abi gay kami kwarta kung may kwarta kada kay mangayo ta. Action firing line. Masakit sa mga tinaga mo. No? Hindi mo na napagsuliton, sir. Tila, ilante kay Dogin Pablater kay gidi sa Action Radio. Ho? Tapos si pangitaon kay da sa barangay dumananda. Oo, kag kundi ka makita, di bot di basi mga kasuhan gidi ti. Kuan nimo. Threat nimo di Action El Rey. Pamahog. Pinahog mo kami. Oh. Ti bahala na si Kwande kung anong matabo dira pila kadlaw. Action firing line. Dira lang ko anay kay balikan tala na karon nga kun interviewin nagahulat. Unahon ko lang sa Action Eden gamay lang gid, no? Sa Action Eden gamay gid lang. Kay may istorya kami ni anay bangkay ho, tulan. Total nagahilapit na gid man ang kuan ang Undas, All Souls Day kag ang All Saints Day. May istorya tanay party patyok. Action firing line. Si Sir Jobert may gabi lang na sir I know nga nag-monitor ka subong, na? Pero kami di kami mahilig magpamahog. If you want to see all Action Radio men, open gid kami ano. Pwede ka di kasaka, pwede ka di ka may aga, may gabi. Action firing line. Kag ipalayag ko na no ang problema mo sa amon. Amo man na kasimple ano. Kabalo ko mayara kita sang kalayaan sa pagpalayag. Correct ginaya. May kalayaan gid sa pagpalayag kita tanan-tanan. Pero hindi sa tanan nga oras nga magpinagusto ka na lang sang binastos da sang imo nga freedom of speech nga ginatawag. Action firing line. May freedom of speech kita pero dapat may control ina kung din ka lang asta. Kaya nga may ara sa ginatawag nga human rights. Ang ginambal ko to nga Bilat Ibay, imo na ihagin balik ko lang na sa imo. Action firing line. Aray na sa linya naton ang isa ka Bilat Ibay nga taga Action Radio, pamatian tanibi total ga eskwela malanilo Giskwila malanilo sa yunuan dugay-dugay magradwar ni maabogada na dugay-dugay Bilat Ibay tawag siya ni Jobert ni mo. Action firing line. May pamatian tanibe ari sa aton nga linya sa Action Eden Abuso nga isa man sa ginhambal ni Jobert Fernandez miyembro sang Bilat Ibay. Action firing line. Bilat Ibay may gabi Action Eden. Ay, lakalahin. Si Jobert na naghambal. Liwaton ta na lang guro ang call center din nga ka-aksyon. Bilat Ibay na lang ihambal ta kay mo na tawag sa aton di. Oh. Pasensya na mga listeners ha. Ang emotion ko kakadala lang ko hindi ko gusto nga ang taga-Action Radio simo onyos katunton nyo. Action firing line. Ang akon simple malang na ipakita mong proof mo nga hindi ka man ya Bilat Ibay.
kag maayo kagid nga tawo. Kay basi way ka mga di binuligan da bisan sa pamilya mo. Action firing line. Action Eden, ano tong bangkay nga tulan si babaw sang patio man gin ano to gin bulad, ano to ipagaling? Action Eden? Gin isa-isahon nakakaroon. May sa isahon mo kami. Hindi. Friendly advice lang na kon kay Sir Jobert, sir. Mga pita sir sa may ras daw digni sa sa GNG. Action Eden, go ahead. Gin na klaro action na Bray ni Ronnie Casiple, anay assistant caretaker ni sa Burgos Public Cemetery na wala gin kawat ang lungon o kung wala abi gin kuha ng patay sa pansyon, agod nga mailisan sa lain nga patay. Bangon nga ang tuyo to nila yang gipagwa to ang tulan among ginpamala. Nga ano ba to? Ginpamala ni nila son Bray. Agin pa Kay para antes bala iputto ni Wake Isailo ni gali sa may private cemetery. Ining tulan. Okay. Lalang kay tigin kahangawa sang pila ka mga nagakadto dito. Kay nakibot sila yakag para man sa sa ilang safety wala kumbaga sa health and safety protocol. Kay tiara lang tong bangkay although nga tulan na lang to ha. So feeling mo intact yapon kay kwan ara pa bayo mo barong lax nito pag nakamidyas. Okay. Pero kung sisaon mo ito, puro na mga tulan, kay sobra lima naman ito katuig, yung lubong dito, that's why nga may ara ganit ang permit gikan sa LGU na extract to nila sa pansyon kay silo nila sa may private cemetery. Istorya tani kay ina si Mr. Casiple nagambal siya nga minor de edad pa ni ang katransaksyon gali isang pamilya kay di kabalo ka naman sa mga sementeryo. Okay. Kadamo bala nag-offer bala sa paminta, sang pang amo na nga mga transaksyon dira sa sulod cemetery auction ba tinatimingan amo ning bata 2 days ago ginpamala pa to nila antes kuhaon sa pamilya pero kaina pag kadto tagit dito pagkadugay-dugay ginkuha ng mga tulan ginhimos kaya nakalana na i-transfer man sang pamilya tiyo mo ganito pila na tutok adlaw Action Eden? Pila na kadlaw? 2 kadlaw pagina kabalo ka ining mag-amo sini health hazard ni Action Eden mo? Oo. Kaya mo ng mga concern kanasa dyan nag-trending no nakibot ang mga tao dito sa mga nag-i-star wala sa sementeryo. Okay. Kaya amo na ang natabo. Na nag-trending sa social media. Kaya kita man nila. Pero pag sulod sa tugan sa Burgos Public Cemetery, action ba yung mga balay na dayagalit? Sa sulod? Oo, may mga balay na da. Oo. May mga balay gida. Yun na kulbaan pa tapos kadto dito kasi wala man sa may willing nga mag-upod aton asa sa may pinakapunta gin. Apag sila mo una nga bangga sa wala nagliko tapos ang pinakapunta gin nagsaka para sa pilato ka mga pansyon. Kaya naging sangat sa pinakababaw. Pero may mga nakanotice gyapon nga mga mga nagabisita bala. That's why nga gin picturean padala sa aton sining social media account kaya ginkadtuan taman pero man pagklaro nila gin-clear nila kasi may mga pila ka mga mga report nga kuno gintawat ang lungon ginkuha sa pansyon tigin islan ang pansyon pero subong public sense ang Burgos na nakilay hindi na lugnan mo kasi puno-puno na may amo na mga nabaton sa nga report nga iba nang ginapa-pull out sa pansyon tigin islan bago nga patay. Pero hindi na ako matuod. Pero ang matuod di ako Action Bray ang kinawatay sang lapida. Yan ara gina ya. Ano nila yung lapida itakod nila sa ilaman tong pansyon kitilain manangalan da sagwa or i-repaint nila na. Pwede na ko Action Bray i-grinder bala sa panon sa tubang. Kag anha naman liwat ang lain naman ang pangalan kung sino mo pahimo pero marble na galing kung pahimo kasang lapida na may minimum lang man 400. Okay, kwarta na may kwarta na yan kung mga musina. Yes. Pero tiway na to problema actually then okay na to. Wala na tayo problema Action Bray ang sa ginimo sa tudayon nila. Ari Action Bray pamatian naton si Mr. Ronnie Casiple.
Ara siya. Last year, Ara 42 sa- na. Ara sa akong folder, dira Si Sir Kasiple, daw may ginagawa. Pero okay naman lang action Eden Okay naman lang. Goods na ko action Eden. Oh. Bulat na disang nagtransaksyon mo kay pakalkal nila tapos isaylo sa pamibin. Tigi na bulat na kay para antes magpacking lamala saya malang mga tulan. Pero dugay na siya sa ginlubong na. Dugay na. Tapos nag-decide ang pamilya galing. Oo, nga isaylo sa private. Kaya gali atuod, yes sir yung ginkuha sa pansyon, biglain ang ginlubong. Ay hindi man kay way naman na dilubong. Bawal na dilubong. Kaya mo na ang mga pamilya ga-decide na lang ipang saylo ilang mga tulan. Kabain ng Thousand Brides ang pagpayag, may Sir Kasiple, sa mga nagkakuan na nagkakahangawan, ay wala naman yung cemetery buwas sirado na Action Bright, no? Sa November 3 naman po sila makilip panay. Sige. Salamat action Eden. Balita halin sa patrol, ang ka-action nyo, Action Eden Aboso. Una sa balita ng action, tumakalad Action Radio. Action firing line. Okay, no? Tinga, to lang man may ara ko no permit ato, pero check naton abi sa General Services Office mga kaksyon. Kon may permit gidman, iring nasambit iyang tulan nga ginkalkal dira. Pero ang concern ko pagid sa mga gabi, atong reklamo nga ginpalabot diri sa aton sa aton listener, ngang ila sinitiyo, wala na dira sa lulubngan man sa Burgos sa public cemetery man. Action firing line. Pag-abot nila dito, kuha na lang inang ang ila sini nga pansyon may ara sang bag-ong nabutang hollow blocks kag wala na ang lapida. Nagalaom gid sila iyang ti inang ginlubngan sang lain mga kakson. Action firing line. Ginlubngan sang lain ang ila sini nga pansyon. We have on the line si Sir Melvin Ricabar sang General Services Office. Sir, good evening dira sa imo. Nang gabi man sa inyo da, Action Brian, kag sa tanang tagpalamati sa inyong programa. Sir, pasensya sa disturbo, sir, no? May Wala mga reklamo nga nagdangat diri sa at amon. Actually, do ka usual na ni last year lang gurong wala kay itong kasagsagan gini COVID-19. Pero sa nagliligan nga mga tinuig kadamo na nadula ang ila sinihimata. Amo ni lain na dang nagbulos. Subong ya may bago subong nga ang tiyo nila wala na to. Tapos ang lapida wala naman. May bago nga na-cover nga hollow block. Sa pagintindi ko, sir, ang Burgos Public Cemetery daw dugay na ni nga wala ginalubngan, sir, no? Yun pa close na last year pa na. Kay puno na gid man guro bala kay kumuna sa ganung pinakaunat ang cemetery sa Bacolod mo. Okay. Ang pagintindi ko daw 1938 something. So daw nang hindi na blama yung mga plastaran nang way naman butangan. So rekomendar nga isira aprobahanan. Okay. Kay may nabili pa man ang mga sementeryo mo. May dumanat at Granada Cemetery. Pero kung pagsira yun kon hapon, di ba sir, open lang siya for dalaw, abi everyday. Open lang gid siya. What time sir nagasira gani sir? Actually, ang may caretaker no? Inang empleyado na siya. City employee siya. May katahang yan na siya nga brown datan. Maano lang blabriyan nila na ang gamay nga perta kay basib lang yung mga bisita. Kagang pwede lang i-action no sa iluhon bla nila sa lain man nga private or ano nga cemetery. Amo lang nang gina-allow ta pero wala na talaga ang permit division, wala na nagatag permit for burial basta Burgos Cemetery. So nga to nga caretaker 8 alas 8 kag hasta alas 5 lang 30 city employees na sa mo. I see, okay. So, ining isa ka case, sir, nga ginreklamo kay galalain, ginto sila ho, nagpuli na lang sila. Ang ngalan is ang apelyido di Huxon mo na anyways i-kuan ko lang ni Guro, i-refer ko na lang sa inyo sa GSO. Anong pwede sir mapasalig mo ni sa ila sir man? Anong pwede mabulig sa ila ni sir? Okay, nang wala ka nang kadangat to sa ako no ang yang formal lang kuan. Number 1 kundi pa blatter yan para nga may aragit tabi incident report. Pag kun ma-file sa complaint pwede man para ma-investigar karos basid lang may mga lead man ta kung sinong gahi mo sina. Kaya ang ako nga suspitso kung ang gabi nagakatabo nablang kun wala na tabalada gabantay. Okay. Oo, video ang
ang aton da kulang security gid ya Security. ng kung may mo pala kani police gid Mhm. para do may pangit bala daw ng otoridad gid. Aha. Kag naka-forward ko sa akong request sa City Mayor's Office Mhm. pagi sa kay ato ng bago nga City Administrator Tony Quansing Aha. na nagangayo ko assistance for panda security personnel. Okay. Oo, amo na siya. Inang Para may lang ma-prevent na ang mga Oo. vandalism kag daw tips and vandalism gina Oo. siguro da. inablang ga bit-bit gibla shotgun bala sir kabar sir para piho nga mahadlok Dapat. yang Oo. Kaya sa totoo kung mga civilian employee lang delikado man na para sa iya. correct ina no. Oo. Mhm. So anong pagduda mo ni sir sang ining complaint sa amon diri inang inang gilubngan gid or ginkawa kay suno siya ginsiraduhan man kuno liwat mo may bago nga hollow blocks ginbutang sa ginabutangan lapida bla sir. Gin kuha da sa sirhan. Sirhan liwat oo pero Oo. wala na nabalik ang lapida kag ginapangita nilang lapida. Ang lapida na ako na. Marble pa na sa. Do ka attractive bala. Gina-recycle na nila. Bao mo ng budlo. Ginabaligya bala. Oo na, marble. Amo na siguro nga nadula na kay marble na gurong lapida. Aha. Gina-recycle na nila So, sa mga inabalang mga illegal nga aktibidades sa mga banda, mga tao da. aha. So mga mo ni sir, anong recommendation mo aside sa guard to sir man kay allegedly do may ililistar gyapon da sa sulod nga as in daw ginhimo nila dang condominium? Oo. Correct. Oo. Ang parte sina may ara na certification ng head sang housing authority taga Subong. Pag ibalay na since Aha. in survey, may mga ngalan na sila Aha. nga kaga sila pa na sila inang get forward ko na to sa city legal requesting for eviction. Eviction get. Kaya hindi ka na pwede nga po nga cemetery may gailistar mo. Oo, may gatululog. Oo. Oo. Kag Kaya sa actually, forward ko na to, guro waiting for action na lang na. aha. Kag sa nagliga nga Oo. semana kung di ko magsala, may gindakop pa da nga illegal nga droga mo sobra 200,000. Sus, Mario. Oo. Oo, Dala daw, ginay mo na nila nga daw, pana, kay tawhay di mo dulom, kaga wala di turbo, amo na siguro. Oo, kay tiway naman na gaglilihan di pang lubong da kundi pag gusto sila ka yup-yup sa suloda. Na, amo gito. Oo. So ginhimo nila drug den, no? Ang parokyano Daw, nila. gani, oo. Pero tino. Oo, may isa pa gid kay sir nga na tukiban man kami dira nga may amo to may tulan nga ginkalkal da gibutang sa ibabaw sang pansyon. Allegedly may Oo. ara gid man sila kuno sang permit from LGU, sir. I don't know kung sa office mo Oo. na. Yun ang nagkanto sila sa aton. Aha. Nag-permit sila kay sa nila sa private nga cemetery. Okay. Kagin tawgan to nga conservator kagin pati gayon nga ipadala sa ila gid. Kinakuha gito nila. Aha. Nagpasalamat ganito nga nakuha nilang ang mga bonsa. Mga Tulan bonds. to sa nilang kaluluhan. Kagin sa nila sa mayo mga kantangan. Okay kay basi mabiktiman bala sa basi mabiktiman Oo, da sa pilang adlaw. Oo. Kung connection niya ga-permit kata sina. Nag-issue na permit da kay allow ta na kay ban gusto man nila ma-improve ang bentangan sa ilang mga himata. Ang kwan ko no to nag-transact ko no to minor pa sa sulod sang pansyon. Pwede lang na. Hindi guro yan. Oo. Hindi guro yan pero Okay, may na-interview kami nga taga dira mismo sa pansyon sa minor nag-transact na dati gintungtong lang sir sa ibabaw sang pansyon nga tinaghatag sang kuan daw hindi man nahadlok nga daw natingala lang ang mga nagsinulod nga may mga tulan di sa ibabaw sang pansyon man. oo. Ang sagrado na dapat mo nga yes. mga matablang nga napatay sagrado na why na yan sila halid-halid nga to basura. Correct gina sir. Dapat na yung tayo ng respeto. Ginbulad ko no to anay para magmala ambal sang tagba. Gani. Oo. Ay Sa mga gani nga kung niya no security gid para nga mountat ng mga illegal nga aktibidades da. Mga saan mo ayan sir maaprubahan sir man banta mo nga security guard na gid. Ang aton city administrator sa Attorney Quansing siguro siya tong ma-request sa backup for guro base. Backup for. Pulit gito. Kaya kadang backup for ga lapit lang sila eh. Dapat rubingan. Gito kilid naman ganito mo. Anyway, sa
Anyway, salamat gid sa time, sir. Congratulations sa imo, good luck sa imo next journey. Salamat gid, salamat Oo. gid sa inyo. Action Radio. Yes, Mabuhay ka mo, mabuhay. Yes. Ang makuan sa imo na, sir, basi ma-providean mo ko sang name ya, sir, para may tawgan-tawgan man kami da, sir. Sige. Ang makuan sa imo da. Sige, salamat. May Okay, gabi. okay. Salamat man. Salamat. Mabuhay ka, sir. God bless. Action firing line. Ginagreet-galit ni Sir ni Ma'am Jo Salanga, ho. Si Sir Melvin Ricabar, ano? Kilala na sila. Kabalo ka si Sir Melvin to. Last na lang to nga first and last interview to sa iya subong nga gabi. Action firing line. Congratulations kay Sir. Ano? La 7:53 na nga bahin sa aton sini nga pagpangalagad. Dulong sa aton sa Action firing line. Sige, pagbalik ko karon dugay-dugay mga kaaksyon, labuton ko ring tagreklamo, kabalo ka ini maayo man nga balita para sa inyo tanan-tanan labi na gid sa mahiligon magbakal sang motorsiklo. Kay kabalo ka magbakal kitang motorsiklo, ang ORCR Action Hands ginapalagas lang na pirmi sang kompanya, no? Hindi na kay pagbakal mo sa motorsiklo, ang ORCR tabid man na dayon da, no? Kaya gina-process pa na. Action firing line. Ang case ni mga tagreklamo, hibaloon ta karon dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang kay Warliben Tabligan, no? Dali gid lang. Naga-monitor subong sa Tabo Ilog. Salamat gid. Araman si Milili Oligo, Hope Magtubo Solomon. Good evening, Idol. Monitor lang kami di sang bana ko, Felix Gangoso. Birahi si Juberta. Basi kulang iating kilalag. Thanks, gid. Okay na ko to. Si Ma'am Jo Salanga, may gabi. Nicanor Tikala, naga-monitor mana. Si, ang iya nga, ano, di ko mabasa ba? Basta hamal niya, kalma, heart action bry. Nagwapo. Thank you, gid. Milili Oligo, natamiya si Madam Vanessa Star Mayo, Jinky Dailagdon, Miralyn FT, Bagnoel Amar, kag Alex Montesa. Merly Gonzaga, good evening, Action Bry. Monitor lang kami ni God bless you ni Arian Kagale, Action Bry. Same school tagali sang gas calling pa ako. Halos kami tanan di ma'am. You know our boys, you know Arian gid, no? Okay. Si Rome Mihurada na bo, relax lang Action Bry, palangga namon niya Action Radio. Bo, salamat gid. Baryoga, Ray, kalma lang presa ang puso mo. Dennis Richard Tiburuma, Bia Jonathan, dulungi siya isa ka tray nga binangkal boss kay ako lang mabayad ah. Isa na lang dayon ka litro nga coke kag pagpalangga palpaga sa tangkugo ni. And yeah, aton to pang hinumdo man to. Si Christian Kasipong, good evening, Action Bry. Monitor lang kami ni Barangay Manghanoy, especially nung Rodi, pamati din. Si Piper Pursley, Action Bry, basi gusto ya pitika itlog. Sakit na. Ruel sa Roma, wala na sa kaintindi kung ano na ang kuminto ya. Si Macho Picho, daligid lang. Nag-uungot ni siya man. Di ba ton ko be? Daligid lang, no? Okay, arena, no? Nadula siya, no? Daligid lang. Kalma lang, ha? Okay, arena. Si Piper Pursley, Action Bry, basi gusto ya? Okay, sige. Ruel sa Roma, si Macho Picho Nakagi. Yes, we all have the freedom, but not total freedom. Only the freedom to do good. Good evening. Salamat, gid. Bati kita mo na. Tsakto man itong balko. Inday Blaza, evening man. Baryoga Ray, Ana Sinoro, Piper Pursley, Banat Brian, ang puso mo Action Radio pangpahugon. Away gid kita si DJ Joe na may gabi. Away gid taga pangita away di kay ato diri balita. Pero kung kaysa do sobra naman bala nga pagpakamalaot bala nga hindi na maayo, no? Hindi kami diya mga politiko. Hindi kami politiko nga bisan ano nga pakdol mo na sila okay lang kay tinaanad na sila ya. Kami diriya mga
ultimong trabahante sa Action Radio Bacolod, no? Mga private individual kami. Nga hindi kami publiko, public service, diri public servant nga yaw-yawon mo kag base ang balon mo kami Jubert nga kaming gabayad, kamong gabayad kay kamong gasweldo, no? Private kami remember, ha? Amo na. Greg Hostiniane Puertas, good evening, Sobray, from Geraldton, Western Australia. God bless. Wow. Si Marvin Bastian, magandang gabi sir, watching from Mindanao. Idilaos Araman with Nana Isabel. Si Jinky Daylagdo, nagamonitor man, greet lang Mr. Biboy Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael John Season, Lily King, Miralyn Tibag, Raymar Suato, Imperial Alma Oligon. Salamat din, no? Okay, sige. Ari ibandi basahon ko sa pet. Greg, hambal niya. Okay, nabasa ko na. Dili ko mabasa, ibang nga mensahe sa piya ko nga ibandi ginakaon sa aton nga computer, ho. Hindi ko makitaan, no? Wait lang, ha? Kaksyon, kay basahon, tagi naman mensahe nyo before ka mo matulog, satisfied ka mo bla sa pagbasa ta sa mga greetings ninyo, no? Subong gabi, no? Hindi ko mabasahan halos tanan Arya. Si Madam Amy Esmeralda, naga-monitor man from Hong Kong, Humalomina. Si Christine Minyes Villalubos. Si Judith Yanson, good evening, watching Action Bright. Tanan, kapamatigid, salamat sa Diyos. Salamat. Si Rolly Toriano Vilarde, papaon. Tana siya bo, apa-apaon. Buyong na siya. Pero pagin ba? Papaon. Okay. Si Michael Singo Lamay, nagamonitor man sa Barangay Alihis. Si Chris Vilma Trias, ang East Homes 3, Barangay Estefania. Elizabeth Malaka Gamala, good evening man. Yvonne Boucher, thank you gid sa pag-monitor. Si Bebstor De Silias, good evening, Sobray, watching lang in Ashinda Mars, transloading Maaw. God bless. Si Maria Fe Morales, si Lairo, thank you gid. Juan Mill, thank you gid sa Victorina Heights. Maria Teresa Ofiliena, si Christian Kasipong, nagamonitor man sa Manghano, especially Rodi. Sige. JVL Lontayaw, Kitiwek Sombray, akigit udusera. Si Fernandez Eric, may gabilan da. Okay, sige. Si John Serna, Pedrito Barriento, Section Bright, monitor lang kami sa Estomstria. Janes Hondonero Villarta sa Hinigaran. Merly Gonzaga, nagamonitor man. Salamat gid. Si Romy Mihurada na more. Balya relax lang palangga naman, salamat gid. Sige, no? Paul Spot the third, good evening. Remedios Taton Makilan. Araman si Ana Sinoro. Si Joanne Salmiti Isiha. Rumi Agsam, salamat gid, no? Si Betty Santero, Martin Aliling, thank you gid, no? Henida Ordunez Araman, si okay, nabasa ko ng iban, thank you gid. Nanet Leong Corsiga, thank you gid, no? Rodora Sikuya, Athea Kim Iriman, Rosalina Arellano Espadero, Virgie Salgado, kadamo digdi sa diringaway ko nabasahan, no? Hindi na sa batya amoniho. Sakit pa gid imo ya sir po. Mencio Di Pedro. Ruel Siruma. Wala na ya kaintindi ko nabasa ko ina. Sige, thank you gid sir po Mencio, ano? Sa imo sila nga komento, no? Paintindihan ta gid na siya kay basi kulang-kulang ang pag-intindi niya. Sige. Ma-relax lang ko for a while. Mabalik ko na gino guys. Si RC Litoreno, nagamonitor sa Don Salvador Benedicto. Salamat gid. Sige. Si Marvin Abalya, mga politiko bong sir daw, mga anghel na ituod gani, no? Kung diin ang kalisuran nga lugar, maabot gina sila. Pero right after election, hindi mo na makita. Di sila ng mga kabalan group. Kabalan group of company, na? Lilia Tato, may gabi sa Gardenville na. Thank you, gid. Thank you, gid. Si Ters Vergara Sancho. Sige.
Hindi ka ba magbiya da kay pagbalik naton karon dugay-dugay, ang aton sini nga interviewon, biktima ni sila sang pagpamakal motor, kamahal pa rin sa mga motor nila daan, tag sobra 100,000 ang bilis sa motor, pagkatapos wala sila ORCR. Di wise sila kasakay sa motor nila mga isa na katuig, kay wise sila ORCR. Kaya ang kampanya hindi maghatag sang ORCR. Karon ang kompleto nga detalye sina, kay daw mga lapit 50, hindi sila mo. Sige, last 8, 2 mga aksyon. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag sa fire patrolman part because the year nga nagsulod ko, nagdamo dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos isang nagtamot dito. No?
So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetuhon, ha? Kakagilo, no? Nga, bak na! Tuto, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan.
diri tanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa itong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya nga siya, magsinika nga Jack Balaan, tirador, para sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginapot ko at pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sa Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod magkalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:14 na sa aton nga pagpangalagad. Antes pa naman mga kaaksyon sang tanan, gina-endorso ko gid sa inyo ang Firing line. antes kita mag-greet mga kaaksyon, manghatag taanay bi 500 pesos action hands. Sa pamaskwa sa ARV. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas. Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat din sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Number 1. 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Number 1. Aksyon Radio. Number 1. Aksyon. Aksyon firing line. Okay, we have on the line sa aton sining winner, Yellow. Good evening. Hello, mayong gabi.
Action Bayan. Wow. Ati daog na. Bye-bye. Sino sa linya nato, Nay? Idol, Marjorie Campanyas. Pilang edad? 63 years old. Wow. Taga diyan gani, Nay? Magalyon, Mrs. Padilla. Ano nga barangay? Ano nga barangay? Barangay 5 sa Tupad sa Merkado. Wow, dira sa may tupad sa merkado, gigali, ano? Lapit sa balay ni Mayor Elia Garcia, Lulu. Bati regards sa siya. Anong ginasakuan ta kada adlaw, Nay? I mean, anong trabaho mo? Baligya ko din sa igadalan sa fishball, siumay, Boka na. tempura. Nadumduman kong high school days ko sa fishballs mo ina, ano? Anong sausawan na makahang o kung hindi makahang? Mayara kami. Okay, anong mga manog bakal dira inang mga way mga estudyante subong no ting tanan lang nga naga-inagi ano? Wala. Oo, sir. Dili man ka barangay ko man, sir. Bati subong may ara ka na sang 500 pesos dako na ni nga bul. Anong 500 pesos nay? Ano mo 500 pesos? Dugang pangumpra buwas. Wow, very good no. Sige, nay, ano ganing amon sining tagline, antes kami magtapos ang report namon na anong ginahambal gid namon? Sa Bacolod. Ay, so ganun sinalipat ko. Una Sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Forte. Congratulations, Nay, no? Kung may mga balita na guro sa Moises Padilla, pwede ka namon guro maayo, guro ma-correspondent, Nay, no? Pwede, sir. Okay, do kasagad sa imo sang isa pa bi, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod. Kaya idol ko gidal na len sa kay Fred Salanga nga pamati hasta sa kay Eric Magbanwa sa gabi. Wala untat gali ba? Sige, salamat ginay ha. Congratulations kag pang-invite ka na sa mga katupad mga magmamati sa Action Radio. Ginadala ko ni sir sa dalan akong radyo. Bow. Sila ka pamati. Bow, salamat. Sige, Nay, congratulations. Mayang gabi. Mayang gabi. Salamat. Sige, Nay. Sa Pamaswa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Number 1. Action Firing Line. Simple nga kalipayan sa aton sa mga tagpalamati maka-aksyon sa aton sa nga pagpangalagan. Sige, ginakontak na subong na aksyon ang aton sa nga resource person nga subong nga gabi liwat. May gabi lang kay Manang Virgie Kaburog nagapamati gid subong sa aton sa nga pagpangalagan no dira sa DSB. And si Manong Aldrin dira kag subong man si Manong Aldrin kag si Manang LC Biligorio na si Rachel Mada, si Lola Mora, Lolo Banhaw kag iban pa mo salamat gid sa pagmonitor. Sinong Jimmy Castro? Action Firing Line. Tanan nga taga Sitio Manbanaw, taga natawog da. No, salamat sa pagmonitor ang akon mga nakasalamuha bla ko magsaka ko da bla sa DSB. Salamat gid sa inyo. Action Firing Line. Sige, while waiting kita, aksyonan aral sa linya ta. Sige, gina-contact pa ni aksyonan si Matrion. Action Bray, good evening. Ang tawo nga nagahambal da sa inyo amuna, dala na ang iya Iloy. Tikita mo na, Jobert ha. Dala na kuno Iloy mo nga ginayaw-yaw mo kami, pati Iloy mo dalasa kuno, no? Na ano man nabi kayo ay gahalong sa baba mo, noy. Bautis ko. Yung gabi Action Bray, yung tamyaw sa apo ko nga si Cherish, no? Gilyang or Hilyang. Kag sa family Villanueva de la Torre, kag si Juan si Ison Alon, kag sa tanan nga nagapamati dire sa Udyong Kamanag, La Castillana. Sige, salamat gid ra sa inyo. Salamat sa pag-monitor. Good PM, Action Radio, way gid pulos sineko, sining hapon makatatlo mag-brown out sa St. Benildo. Home si Edward niya. Ay, kahapon, gani brown out man sila daw na anad sila yung asagi kapatay-patay, Cindy. Good PM. Okay, sige, tapos ko na nabasa kayo na. Sige, balikan ko ng iban karon, ano? Sige, gina-contact namon sini matinyo ng aton sini nga resource person. I hope nga nagapamati subong aton sini nga resource person, ano? Naga-contact kami dira sa imo kay para maka-interview na kami. Ara na siya sa aton linya aksyonan.
Sige, sige. Ara na sa aton sining linya, alas 8:22. Online sa firing line. Sa aton sining linya, I don't know kung siya gini, kay duha ni sila mo. Dali gid lang ha. Sa aton nga linya si April Jane. Okay, Rio. Paano na? Frere? Sige. Sa aton nga linya, good evening, Madam April Jane, may gabi. Yes, sir. Good evening. Aha. Ano nga nipilyedo? Taga ni ma'am, liwat ma'am? Rio Frere, sir. Okay. Ano ni siya nga rasa? Ano nga nationality ni siya, ma'am? Good man, seriously. Ano ni siya nga nationality? Pinoy malang. Dito ka unique siya. Bali, actually, ako, sir, Pinoy, pero yung apelyido lang naman German. Ay, ti pareho kita gali. More than. Ang apelyido ko kuno German, po di na ta magtikal din sa apelyido. Ma'am, din si Sir Daryl ko, din siya. Ay, bali, di kami upod subong, sir, ni Sir Daryl ko, but sa case ni namon, sir, parehas lang kami ni, same case lang kami ni sir. Okay, sige. Ma'am, mangkot na lang kasi ba para daw sigay lang ta. Ikaw, ma'am, nagbakal ka man motor. Yes, sir. Ano sir. nga motor? Sa may Motorcycle City. Okay, ano nga motor gin bakal mo? It's NMAX 2020, sir. Pilang bili niya, ma'am? 134,000, sir. 134,000. Ano ni gin bakal mo? Cash o konhulugan? Yes, sir. Nang cash gid ni sa sir, sang December 2020 pa, sir. December 2020, so almost 1 year na siya dugay-dugay. Yes, sir. Okay. That's right. Usually magbakal ka motorsiklo, ma'am, amo gimama no, ang ORCR ginapalagas lang gaan na kamo sang do initial nga certificate abi nga pwede ka mo ka drive sa motorsiklo without original ORCR, no? Okay, sige, sa case niyo amo man na, ma'am, ginhatag sa inyo. Pero sir, sa amo naman nga case, sir, lain sir, kay ang dapat actually, ang processing sang ORCR dapat get-take lang na siya 2 to 3 months. That's why, ma'am, excuse me, dahil lang gid ma'am, para maklaro, ta kay kabalo ka, ang inyo nga case, ang naga-monitor subong, kung makarelate, gini sila tanan-tanan, no? Kay, kuan mo, motorsiklo ni mo, no? So, namin ko da, kundi, mabakal ka motor. Pagwa mo subong, wala ginaya dala ORCR. Kay ti dapat wala to na. Sige. So, 2 to 3 months to 5 months on process siya. Ang natabo sa inyo, ano, ma'am? Anyways, din ka mo nagbakal gani, ma'am? Diin ka mo nagbakal? Sa may Motorcycle City, sir, sa may Singkang. Singkang. Tapos ang City, oo. May isa pa ginis ka branch, ano gani? Ang sa may Alihis, sir. KTM na da, sir. KTM. Isa lang sila ka tag-iya? Isa lang ka company? Isa lang gina sila, sir. Baling main office na nila sa Iloilo. Okay, sige. Till us, ma'am, aton listener regarding sa inyo nga case. Go ahead, ma'am. Mamati kami. Bali, mo ni sir ho, nag-purchase kami na sang December 2020, but sige naman follow up, mga 3 months after na, tingala namon do wala balagyapon dugay na how. Tugin pabayan lang namon kay base abi namon on process gyapon. So kaso pagka mga 6 months na by June, I think, na dito na to namon na balaan, sir, nga do may focus na galing sa sulod sang ilang nga branch diri sa Bacolod. Dito namon na balaan nga ang sales gali wala ginapasulod sa main office nila. Amo na bala. Tapos kami as a client, dugin kami nila ya bala, dugin bali wala, dapat it's internal problem na balaya, sir, how. Okay, dali gid lang. Dali lang gid, ma'am, no. Makadto ta na karon dugay now. Pag bakal nyo cash, pila ka mo kabilo gani more or less, ma'am? Mga nasa 40, sir. Mga 40 ka mo kabilog. So, hindi ka mo niya kilalahay, hindi man ka mo group. Hindi gid, sir. Kuan lang ka mo mga client. Lang kami kilalahay. Manong baka lang gid ka mo tanan-tanan. Oo. Daw coincidence lang abi nga the same ang case subong nga ginaatubang nyo. Oo. Okay, sige. After sa to, ma'am, nga naga-follow up ka mo sining nga ORCR, anong natabo? Wala ka mo gintagaan kay? Wala kami gintagaan, sir. Kaya ang ilang balibad na lang, sir, on process lang kuno gyapon. Amo na bala. Tapos, sang nabalaan namon nga na sila gali kasuhay na sila sang company and sa mga employees diri sa branch sang Singkang. Okay. Amo na. Nga nagakasuhay sila, ma'am?
Kay bali, nag-ano na sila sir, kay wala nila, ginapasulod ang sales sa main office. Okay, ang nanamin mo diri, para maklaro tagid, ang inyong bayad nga kwarta sa branch diri sa Bacolod, wala nila ginremit dito sa ila sini nga main office. Yes, sir. Yes, Okay, sir, in ha. short, ginbulsa nila ang income diri sa Bacolod, amo sinabi. Suno sa ila, no? Hindi suno sa inyo. Okay, so wala ka mo ginatagan ORCR dito sa main office kay wais la kabaton sang kwarta. Oo, amo na sir, ilang nga rason. Pero nakabaton na kamo motor, naga-rides na kamo gani sang 2 to 3 months nyo. Amo na sir, oo. Oho, so pamangkot dira, anong labot nyo sa ilang internal problem? Namangkot ka muna? Amo na gani, sir, amo na ginapamangkot namon, pag ginapamangkot man namon sa ilang attorney. Tapos ang ila naman nga rason sa amon sir, kay tapuson daw nila ang case danay against sa branch manager din nila. So ang amon naman nga ginarason naman sa ila, bal namon, so dapat gwa na kami da iya. Ang kaso nyo yalain man na kesa sa amon. Correct, Kay bali may right kami as client nyo to demand sa amon nga ginakinanglan di ang ORCR. Ginano to kuno sa ilang nga branch manager, how ang kwarta? Mga pila to kuno ka milyon? Milyon eh? Yes, sir. Mga 7 million, I think. Grabe. More Kwarta or gina less. to. Doon ka muna. Oho. Amo nang wala ma-remit dito sa main office nila. Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, bali, lapses man asang ilang nga company kay wala sila ga audit and inventory, right? Correct. Mana, kagway lagi na monitor everyday ang ila sini nga income kung nagasulod sa bangko kun waay. Okay, kabalo ka. Ang pag-intindi ko da, once gani nga income ka more than kung pila ka milyon, dapat tag 4 o'clock kina-remit mo na sa bangko mo. Ang the rest dira, why naman guro the rest da, kay ti ang aton nga office hour until 4 o'clock, kung mag-extend sila guro, why naman guro money sa office da, ano? Oo, daw inchakto man na ginahambal ko. Anyways, tinag-ano na kamo, nagding kamo nagdangat na subong ma'am sa reklamo nyo. Bali, nag-ano na kami na, sir, padangat na namon sa main office ginila. Nastorya na namon ng ilang OM. Kaso, ang sabat naman sa OM, advice ng OM nila sa amon, do ka joke pa, kay hambal niya, hindi lang daw danay pagamiton ang unit. So, do ka, ano bala sir, do ka nonsense, kay nag-purchase kami gani isang unit para may magamit kami. Nga naga-involve ni sila sa amo ni nga business nga daw sila namang ans trabaho nila ha? Nano ni sila yan? Gani man sir. Okay, dayon. Amo na bala sir how? So, subong kasi ginamon na follow up sa ila, pero subong wala na gid na sila kasabat sa amon. Nakapablatter na kamo? Yes sir, bali actually nakapadala naman kami sa ila sang demand letter. From the abogado na gid? Yes sir. So anong response nila? Wala gid yes sir. Wala gid yes sir. Ay, wag gid kamo gid sa pak? Wala gid yes sir. Amo na gani wala gid sila nagsapak sa amon. So ma-December na until now wala gid gyapon sila sang feedback sa amon. Naka-check ka mo ma'am sa LTO kung may mga names na to ang mga motorsiklo nyo dito? Amo ba wala pa namon sir nakadto sa LTO. Kay naka-try kami na contact sa LTO but ang advice ang LTO dapat dito kami sa may region sa Iloilo gid makadto. So dapat mapaset gid kami appointment. So do ka buglay man sa amon nga mag-travel pa kami to Iloilo. Ma'am, sino tong manager? Kilala mo ang sa branch ka diri sa Bacolod? Ang diri sa branch sa Bacolod, ang branch manager to dati is si Jero. Ano yung tawag doon? Jero Gabriel Alberto. Jero Gabriel Alberto. Yes, sir. Amo ni siyang gina-allege nila nga wala nag-remit sang kwarta mo na? Yes, sir, that's right. Sang ilang income abid amo na? Net? Okay. So amo na, ano ni subong nowhere to be found na ni siya? Oo, sir. Wala gid yan, sir. Siya lang isa or may mga consignee pa ni siya, may konsabo pa ni siya? Amo lang na, sir, ang wala namon nabalaan. Pero na-try na siya gali namon, sir, contact. Okay, ano tapos sambal niya na-surrender yan na tanan nga papers gid sa main office. Kaso si Motorcycle City ni gina-deny gid yan nila ya. Hindi gid nila ya pag-i-process ang amon nga ORCR kung hindi tan nila mabato ng money. Tiyambal namon kami wala na kami da iyalabot. Kaya dapat sa muna na in between na yan
ninyo ni Jiro kag sang company. Kami Sala- as client, i-process niyo na nga amon nga papers. Correct kina kay may tani kung may utang ning motorsiklo nyo kay hindi gyud mo pagtagaan or CR. Tiway na kamo kay kuha naman. naman. Oo. Para wala na kami problema. Oo, kag way naman kamo balayran, papel na lang ginapangita nyo. Muna no, sino man ning mga sinong abogado nila sinikag sinong tagiya sining man nga daw hindi sila kaintindi sa trabaho nila iya. Amo na gani, sir. Bali ang tagiya ni sir si Po na ang apelyido, sir mo. Tani mo nang ano. Anyways, amo man lang ang concern ninyo and tisubong way na kamo ka motor-motor, pila na ka months? Amo mga lawig na sir, ikit hindi gid lang magamit ang unit. Hindi gid, oo. Nga utod siya dali gid lang ibalikan ta gamay na lang oh. Action firing line. Balikan ta sa gamay aksyonen sa kayong oras ko gakipaw-kipaw gin cater ko malang ni tonight pero buwas mangita kita sang pwede nato ni maideyahan nga maka-connect kita dito sa ila nga main office abi sa Iloilo, no? Kiti kaluluoy maning mga pobre nga ini nga nagbinakal galing ni ka motorsiklo agud mag-enjoy sang rides nila pagkatapos hindi mo ya pagtagaan or CR sang problema niya inyo ilamita pa ni nga mga tao, no? So anyways, ma'am, basi ma-providean mo ko any mga contact number sa mga persons abi o personalities dira nga pwede taman ma-contact kag maistorya ano regarding sini, no? Hindi lang kami ka-promise diri sa Action Radio Bacolod na mabuli ginamon. The good thing here is ma-inform ang public may inamo na nagkakatabo sa sininga motorcycle dealer nga ini, company nga ini diri sa Bacolod, ano? Way tani gina guba ang negosyo nila ang aton nya ginatadlong talang ning sala nga doings nila da kay ti pareho sa inyo. Kaluloy motor nyo kalutok-tokan to karon nakalayabukan na lang to. Oh, gani sir. Oo, way ka naka-angkas-angkas pa doon Salvador way ka nakalagaw to. Wala na sir. Why na? Hindi lang anay, no? Maabot ginang ORCR nyo. Kag kung atong gin-mention mo si Jiro to, ano to? Yes sir, Jiro. Si branch manager ko nagamonitor ka subong sir. Kag naghambal ka man lang na napasa mo na tanan or na sumite mo na tanan nga mga papilis kag kwarta. Abi pag gwa ka sir, gwa ka kag isugid mo ng gusto nga istorya kadto ka sa abogado kag i-filean mo to kaso na tungdan to nga hindi sila mag-ako nga ginpang sumite mo na ning mga kwarta nga ini. Kay ho, ang ginpang baldog nyo nga mga kliyente nyo kaluluoy subong sa mga gamit nila nagbalalakal man ni gani para mausar nila tapos subong ginhalid nga skilled ni kay mga diferensyang inyo sinay pagbaligya. Nano man ni klase nga mga baligyaan ka motorsiklo. Action firing line. Daw ka nami ihambal nga din na mo magbalalakal da. Yes. Pwede man. Oo. Pwede man sir. Oo. Although nga ti ang management subong da basi matino na inaiya, ti pamakalang nga mo to gyapon. Kabay pa nga di na ni masulit pa. Oo, di na ni masulit pa pero ti kaluluoy ni sila. Sige, Madam Jane, salamat gid sa mga time and salamat sa pagsalig di sa Action Radio Bacolod. Every night monitor lang kamo starting tomorrow kay tingwaan tagid nga makaistorya sa iban amo na hindi lang ta ka-promise kung anong makadtuan sa ning reklamo nyo, ha? Salamat. Okay, sir. Mayong gabi, ma'am. Thank you, God bless. Okay, thank you so much, sir. Sige, Okay, ma'am. sir. Bye. Sige. Action firing line. Last 8:35 aton sa interview mag-action na dulong sa aton Discussion, fearless comments. Action firing line. LC Toledo nagamonitor Nanay LC sang Purok Villa Lourdes Pahanukoy ginatamyaw happy 3rd birthday kay Ezekiel Toledo. Si Diding Alojamiento nagamonitor man adlaw Alojamiento family sa Pontevedra. Virgil Pinda sang Selin Home. Stay healthy always Action Bri. God bless and your family. Salamat. Likewise si Madam Elvira Hilogo yung gabi Action Brian monitor lang kami diri sa Charito Heights. Thank you and God bless. Christ Kerry Paul Habirta Nathan. Good evening Idol Action. Monitor lang kami while crave pizza and spicy siomai for dinner. Baka na meet man sila ba? Happy heart gid ko basta gapamati sa Action Radio. Tawa pa ko nagpamuyayaw sang kaugag sa type lang guro kami nga awayon dia. Si Marvin Bastian, sir, pwede pa shout out lang ko sa tanan nga pamilyada sa Negros kag Bacolod. Pati na din po ang lahat ng tropa ko sa Alpha. Ingat lagi ang God bless. Ang pagtamiyaw halin sa inyo buutan nga number 01 Alpha Baste. No, perte, no?
Si Silbet, yap, good evening, Sumbray, tamiyaw ko lang akon apo si Rain. Kag Liam, Opsimar. Liam or Liam, salamat, keep safe. Jamel Florendo, nagamonitor man. Si Florencia Villacampa sa La Union. Jan Intong Tinati, good evening, Sumbray, greet ko lang, Carmela Hugos Matin family. Siya hiluda gapatay sigang sinekok Sumbray ka December man sumong Xmas light ang guaya. Husto. Milili Oligo nagamonitor sa Mambulak kuno sila kagawad timay kag Monet Lubaton. Siya hiluda may gabig Sumbray, patamyaw lang ko da kay Barangay Bakong Siribago. Pamilya ko Family Barcelona, Abitong Hilado Rivera or Galido Rivera kag Piliejo. Watching Fortune Town, Bacolod. Salamat. Okay. Ari pang iba, no? Oops. Naglupad ni siya. Naglupad ni siya. Si Arcon to Vida Araman, Jude Idanio. Evening, Sumbray, ano nga motorcycle dealer to? KTM. Kag motorcycle city. Bla mo, no? Diding Alhaminto na basa ko naman. Thank you. Sige, relax lang ko balik ko dugay ha. Walang iwanan. 838. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin, lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station
dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo with mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako, I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway dito kasi sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan.
Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagado, no? Naman ang baka! Tungkol sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iya karakter. Kag ina siya, magsiling ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po da, kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na gina pangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod. Pabalik sa aton nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:51 na. Action Firing Line. Evergreen Herbal Caps. Pabasan taning balita makaksyon sa Kuana sa Moises Padilla ining isa ka councilor nga na-involve sining nga kaso di man pagpanghimulos, may warrant of arrest. Mao na ano nga sitwasyon mo? Action Firing Line.
Sige, no? Kag may mga balita pag ito ka tani nga ibano pa buwasan tani. Chaliga contact kita tonight sa Bacolod connection sining ginpatigayon kay ina nga pagpang bakuna sa mga 17 o kung 12 tob 17 anyos nga may ara sang ginabatsyag mga kaksyon ng ilas sining lawas. Action firing line. Apo man ang probinsya sang Negros Occidental. Gina-endorso ta sa inyo mga kaksyon ang MyTC Sige, balikan ta kamo Dugaya. Las 8:52. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saan anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. May kabilang sa kay Jolibert Horulan Aligado kag Jeneline Banduha, mga kaksyon. Salamat gina, no? Why na kita oras, standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Mordena, pasalamat gid. Maghilibati kita buwas sa mamangyapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Good night. God bless. Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.